Tradisyon na sa mga Pilipino ang pagsuksok sang puti nga trahe sa kasal. Ini ang ginasiling nga nagasimbolo sa kaputli kag pagka-inosente. May mga nagasuksok man sa iban nga kolor depende sa kagustuhan kag pagpati sang manugpakasal. Apang naging talulupang doon ang kasal na day Gerald Paul kag Daryl Hetozo sang Molo, Iloilo City. Sila ang nagatubang sa altar suksok ang mga panapton nga lunsay itom kolor nga ginakabig sang iban nga nagasimbolo sa kasubo. Bangod sini, ang ilang kasalan naging viral kag naging kaundan sang mga balita hindi lang diri sa Western Visayas kundi sa bugos nga pungsod. Ano ba lang istorya sa likod sang sininga desisyon sang mag-asawa? Ang mga reaksyon sang netizens, paano nila ginatubang? Mga kapuso, makapunta sa mga aga, ang mag-asawa nga nangin bantog sa sahi sang ila kasal. Tigaylo sa kinaandan nga puti ang ila ginasuksok, itom sa ila pagatubang sa altar. Sanday Gerald kag Daryl Hitonso. Good morning sa inyo, Gerald and Daryl. Good morning, Attorney Ted. Good morning, mga kapuso. O, kamusta ka mo daw na duwa and congratulations sa bagong kasal. Ay, thank you, good, Attorney. Thank you, good. Sige, istoryantang inyo nga relasyon kung okay lang sa inyo, no? Mangkot kami na, hindi ka mo nagkilala ng Gid, Gerald and Daryl. Attorney, nagkilalahay kami sa may amon nga Parish Church, sa may Kalumpang. Churchmate kami. Si Daryl, ako nga wife, member sang Parish Choir. Kag ako isa ka youth leader sa amon nga parish. So dito gid may nagkilalahay. Pagkakita ko kay Daryl, nabatian kong singog yan, ano dito. Na-in-love ko sa iyang voice, yung singing voice. Ba? Singer, gali si Daryl, mapasample, Oo, takaroon na. member ko sa Parish Choir. Ay, kaya Daryl, ano nagustuhan mo kay Gerald? Tingog man? Wala ka pa nakita niya face. Binabayan ako. Ako doon kakabot yung siya man. Una lang, wala ako ginatulok. So, first time ko siya nakita nga, amo na to. Ba? Well, months after you became boyfriends and girlfriends, no? What transpired? Take us to that time. Paano natabo nga suddenly or nagkaluyagay ka mo to the point nga from friends you became in a relationship? Paano ganito? Sila, Attorney, wala na ko nangariyag. Haway ka na kaluyag, ha? Ay, instant lang. Ako tong time nga, pagka-start na, na nag-text siya, duga kadto na siya sa lubrahan ko, ginawala, pinakapuli. Attorney, actually, mga 8 years kami as boyfriend, girlfriend. 8 years yun. Tapos, nakibot mo lang si Kani nga nag-post na ako sa Facebook nga mapakasal kami sa December 12, 2020. Hindi, may nag-message ako, nakakibot ko sa messenger. Uy, congrats, lapit na lang. Paano lapit? Wala akong kita, walang tawati na namigin post. Wala ko niya kabalo, ha, paglantok. Baka namin ideya. Wala siya napabalo sa ako. Niya nag-post sa'yo matwato. You decided nga maging tema or color sa inyong wedding was black. Kasi sino desisyon ini? Actually, Attorney, mutual decision man. Mutual. Mutual decision. Yes, Nga nga mo na nga color. Ano na favorite color nyo nga duwa? Kaya nandan tayo, puti basta wedding eh. Yes, good. Attorney, favorite color yun naman ang black. Tapos, doon ka unique, wala? Yung ako, tinasabi ko gusto ko mag-black. Okay lang na. Ay, gusto mo black, go, black. Okay, good. Tapos ang sa family, ginabo na mo man, go lang kung diin ka happy. Actually, wala ko gina-consider ang black na nakasubo. Kay favorite, kasi happy kuya nga naka-black kuya. Hindi ko na imagine siya, kaya nga maputi. May nagpamahikot na actually sa akin, hindi ka mag-inulsol someday, nga wala ka nag-why. Ginpanugdom ko man, actually hindi. Happy ko sa bio ko. Gusto ko ang black. Anong mga hindi nyo malipatan nga comment sa mga tao nga positive sa inyo wedding when it went viral? So, pwede. Galit nila. Kaya may nag-comment nga, ay, gusto ko yung pink. Gusto ko blue. So, na-prove sa ilang pwede. Galit kung pwede nga kaslon nga bisan lain ang colors ng inyo. Nga pwede, gid. Ako, cheer up man sa ako na, na black bride sa last year. Nga. I'm so proud of you. Ako dati ang mama nag-viral man sa ginbash ko. Wala pero proud. Kuya ka push mo ang black. Gerald, what's your message to Daryl?
Mamba ko lang gid attorney side ba attorney gid. Siya sa Importante mali. buhi. Ikaw. Seryoso? Oo. Ang importante buwi. Amo na nga mo hashtag subong. Tinga nga importante buhi. Yes, attorney side kay subong mo nga pandemic. Grabe ang challenges gid. Grabe gid kay kami may business kami ni Daryl tapos nagabusong pa siya tapos gulpi lang nagsarado amon nga company kay amo na pandemic gid ano mo kami nag-effort man kami nga ma-support amon nga future family dala. Oh, dati kita So, very, muna nga very ang ano gali. Very significant galing importante buhi sa tanan nga bagay, no? Yes, Dapat oo. hindi wala to. Correct gid attorney. Sige. How about you, Daryl? What's your message to Gerald? Hindi na siya magdinungol. Oh, hindi kaya dungol niya. mamati na siya. Although wala naman ko pala sang dapat nga isaway ko pala siya. May times na medyo nga ulit tasan siya. All in all, love na. To end this, base maayo ko si Daryl, no? Since you're member of the choir, ginpasikat gigina ni Gerald nga namin ka magkanta. Kaga base maayo ko, what is your song for each other or probably for everyone, especially now, no? As we share ang inyong pagpalangganay kag blessings nga duwa. You were the tree that I once knew. I never thought I would be around for you. I just get to say and it seems this life. You're all I need to be you forever. Wow! So salamat sa inyo, duwa. It was fun talking to you. And padayon lang as you sa inyo pangabuhi. Thank you for and congratulations sa soon blessing ninyo nga mag-abot. Salamat, Gerald and Daryl. Thank you gid attorney. Thank you gid. Ayan. Dugang impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.